Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-24 na nga petsa sa bulan sang Hunyo. Mga kaaksyon San Juan de Bautista karon nga adlaw, no? May mga barangays diri, especially sa mga nahigad siguro nga mga lugar sa mga baybayon, nagasaulog sang ila sining kapiestahan sa sining adlaw, no? May mga ginios-gios na ang ato sining mga kauturan bisan paano nagaselebrar sang San Juan de Bautista. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa ulogon talang sang mangin matawhay ang ato sining selebrasyon kag ti kon inog pauli na lang, no? Hindi na magsali ka hapit-hapit ba o ti kon kaysa kung ikaw yan nagarohalong ba o may mga tao man kung kaisang ang utok nagabagtik kag nagasintro sa pagpangita sang away, mga kaksyon. Kabayunta nga ti ang San Juan de Bautista or San Juan sining adlaw, isa ka colorful kag madinoagon, no? Wala lang sa mga insidente, ti araman nga ato sining Philippine Coast Guard kag ang mga rescue units nato nagabantay, no? Kay hindi gid man ni malikawan mo basta may selebrasyon, damo gani sang tawo sa mga beach resort, kung wala sang selebrasyon, how much more pa nga may selebrasyon kag Biyernes pa nga adlaw katapusan nga Biyernes sa bulan sang Hunyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaksyon ta? Kabayon ta nga wala lang sang nabasa. Kung kaysa may sabyahanay pa. Ayo, ipaiway ta na subong lawig pa ni. Maghapon mga kaksyon hasta maggabi. Basta importante kung yara lang kamo sa mga resort or beach resort sa sining adlaw. Pag kuan lang pag inanay lang bla, hindi magpagulpi. Gid ba ang iban sa ni makainom gani dayon sa liada sa mga paliguan. I-relax ang inyo sining mga balatyagon. Ba, balatyagon kapin pa kon
nakainom-inom na daw kanami ilukso sa paliguan mga kaaksyon. No? Sige, sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay tigpalanyaga na sa mga kaaksyon naton. Dalon ta karon dugay-dugay ang mga balita kag mga informasyon, mga issues lokal diri sa aton sining pagpangalagad plus nasyonal, mga balita nasyonal aton hibaloon karon sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto magainop danay kita tubtob kita sa tagna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita gikan kay Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Probinsyal ini may kang tanan sa kaso sang dinggi sa probinsya naglabot na sa 782 subong nga tuigo. Entomological surveillance ginpatigayon kag preparasyon man sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag hindi malang sa Bacolod mo kundi bugos nga probinsya kag bugos nga kalibutan ng selebrasyon sang San Juan. No? May mga panugyan man ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office karon dugay-dugay aton hibaloon sa kay Aksyon Marlon Hinovia. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita concern angot sa mga minor de edad ba lang na talana iga-presentar ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa meeting sa Peace and Order Council subong adlaw. Kag sa BCPO naman nga balita maki-update kita sining isa ka 14 anyos nga ginlutang kagabi dira sa Vista Alegrejo na damo ang pilas nga naangkon sang biktima kag duha ka mga armas lutang posible gingamit sa krimen ho. Kag sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office iga balita ni Aksyon Eden Abuso karon dugay-dugay lalaki nga may duha ka mga pilas sa liog tugas ang pagpanglutang na sapuan sa syudad sang Talisay biktima wala pa makilala tubtob karon. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, padayon nga nagalambiyong diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kag hibaloon ta karon ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod kag Philippine Coast Guard sa Negros Occidental gintunga na sa duha. Philippine Coast Guard Southern Negros ginbutangan na sang bagong tagpamuno nagkaligad nga simana. Sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, Cadiz City PNP, nag-aresto sa minor de edad bangod sa kasong rape. Sa balita naman sa unang distrito kay Aksyon Elson Patinio, isa ka personaho arestado man sa kasong pagpatay sa banwa sang Tubuso.
Sa balita naman niya sa 5th District, igabalita ni Aksyon na VJ Apasible, 3 ka persona arestado sa isa ka buy-bust operation sa Banwasang Pontevedra, koneksyon sa mga sospek ginaimbestigahan sang kapulisan. Sa balita nasyonal, karon dugay-dugay voters registration padayunon sang COMELEC sa Hulyo 4, tubtob 23 mga kaaksyon. Kag mga stranded lang nga Muslim pilgrim nagapangayo buligo kay Presidente Rodrigo Duterte nga magkapauli sa ilatag sa mga lugar. Kag kaso sang COVID-19 sa National Capital Region o kon NCR posible maglabot sa 2,000 kada adlaw sa bulan sang Hulyo. Nabalaan na nila, no? Kag presyo sang diesel kag keroseno magasaka na naman sa masunod nga semana. Laboton niya gid ni Sien Goro ni or sobra pa Sien. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatihan sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, i-like kag i-share mga kaaksyon, no? Kag plus ang inyo sining mga kunti lang, no? Jutay lang nga mga greetings kay tirahon tana karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. This Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. Mga kaaksyon kay Christine Minies Villalobos, malang pagpamati kag Gian Resisio, no? Salamat gid. Thank you gid. Madam Virginia San Antonio Alpenda, Madeline Caresma, no? Malang pagpamati Madeline Caresma. Karen Mira Flor, Arnifil Ormando sakay Embrake or Enrakal o Embrake Obas. Ayo, nagsuli-suli. Oh. Josemilo, salamat gid Josemilo. Alan Miala, Rufino Ira Gabinio, Dino Alik, April Banaag, Amado Ladua Jr., kag Madam Georgia Gargasiran, salamat gid, no? And Kimberly Navarro, thank you gid Kimberly Navarro, no? And April Banaag, si Amado Ladua Jr., kag okay, kay Karen Miraflor sa Barangay Tangubga, Tamyaw lang sang malipayon lang ang pagpamati kay Mercy kag Kerwin Miraflor sang Barangay Tangub si Karen Miraflor niya. Thank you gid Karen. Salamat gid, no? Gian Resisio, salamat gid iha sa lunch mo, no? Buto si Gian ko nakabalik na ni daw San Carlos ni siya kung nakapauli ni siya, no? Okay, sige. Kay Elvira Hilogo, salamat gid. Madam Georgia Gargasiran, salamat gid, no? Thank you gid, mga ma'am and sirs, no? Ayos, sige, dalig lang mga kaaksyon na standby ay manumbalik kita sa dilig lamang madugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution
Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo. Balita, banak, buliki. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalam na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na nga oras, standby aksyon na Eden Abuso, mangisayod ta karon dugay-dugay sa pila ka mga sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod plus ining parte sa ginahimo man sang Philippine Coast Guard kag iban pa nga mga units angot sa selebrasyon sa sining adlaw, no? May kapiestahan nga hindi na gid mapaiway, no? May mga selebrasyon, mga kaaksyon, no? Dra lang kita sa selebrasyon, konfesta sa aton sining mga barangays, no? Kay ti kun sobra amat-amaton ta lang niya kun sining sang amigo ko pablahaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay aton ibaloon sa kay aksyon Eden Abuso, standby aksyon Eden live extension coffee mix sanay kita. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala Ato ang tanang patrol nato na nga nagalambiyong diri sa palibot sang syudad sang Bacolod plus ining report sa Philippine Coast Guard nga gintunga sa duha kuno ang north kag south no ang Philippine Coast Guard Southern Negros gin pahamtangan na sang bag-o nga tagpamuno nagligad nga si Mana no ato ni Baloon Web Action na Eden Abuso sa patrol aksyon na din. Mark, dito na sa Sinadya kay Kasadya diya sa mga hensang Barangay 12 kundi nagaupod sila sa kapiestahan sa San Juan de Bautista Ang subungan dire lang ni sa Unhanta aksyon na din? Ha? Dire lang ni sa Unhanta? Dire lang ni sa Unhanta, dire bala sa may Manukan country. Okay, sa may kilid sang SM. Correct. Dire Sa na north nga SM sa north nga SM da. Oo. Tapos mo da karon ginimbitar ka din ni Kap. Ba, perti si Kap Alcantara ba? Kay Kasadya, di may paliguay. May paliguay na. Di na paliguan niya na kada. Nagambala ko na nga. Hindi lang ko na nga. May date ko na. Sabi ko kung paliguan ka na da. Pero ready action Rex na nag-enjoy. Anong fiesta na nila da? Pagod nga gin ha? Fiesta nila? Fiesta Manila action Rex. After 2 years, naka-celebrate sila liwati. Ginpakiradi danay ang dalan. Hindi magitanan ang kapunga lang. Dire lang sa ilagid nga side sa Barangay 12. Dire bala sa lapit sa may tunga-tunga sang Vendors Plaza kag sang Manukan. Dire na ngayon gin sira kay pa nagplastar lang din sila sa may mga budol fight pa din sila ya. Kag may ara man gani sang fire truck sang iya ka amiti. Kaya mo na ding nagpapaligo kanina sa ila. Mo na nagpa-puswit sang tubig da. Ha? Ang nagpapuswik papuswak sang tubig da. Ready taga-amiti, gina-action Rex, nag-enjoy mga kabataan. Kabatian mo man nagina, di ba? May mga fireworks pa. Tibongga, dahil kaya after 2 years mo, wala talaga celebra. Pero upod pa subong action Rex, si Kapitan J.R. Alcantara sa Barangay 12. Kaya man ko tonto sa kung ano pa kitang nabili nila nga mga aktibidad. Kap, live ka karon sa Action DDD ko, pag Action Rex Kantong sa Action Radio Bacolod. Ano pa gid Kap ang mga nabili niyong activities subong adlaw? So, first of all, may mga agastahan sa pagmamatig sa mga Action Radio, Bacolod, ang mamansa yung Action din. So, ato mga activity, nagsugod sa 2022, nagkwanta na natsugay, do may kay motor show kami di, tapos may car show, o isang tingin Japon na may screen, yung naman sa LGBTQ, so continuing sang pagsulog sila sa nila 5 months, so yung sila para din namon, so karon na sa mga adlaw, istagi na namon, sa adlaw, so may mga papaligod-ligod rin sa mga bata. So, pag games, sabi pinag-games yun day. Nang-highlights ko rin namon ng Begin Open, kasi action Rex, kasi hindi ka di kakato. Karoon, mga talatan na, auto-drive lang mga mayo pa. Sige. Basi karon ka pa, makachimpo ta dra. Pero basketball na da, sige na da sa area mo? Yes. Tapos na, so mawarding na kami karoon. Okay. Tanan niya nagdaog, hindi na congratulate naman. Ang tanan niya nag-participate, nagdaog yun, nagkuhan sa atong kapistahan. So, highlights naman karoon, Action Rex. First time ninyo naghiwat since pandemya? Yes, oo. So, sugod sa pagpungko ko daw kahit kadwa pa lang pagpungko ko. Nag-2019, 2020, nag-pandemic. So, second na mo nagyaw sa Barangay 12. Ati, good. Kabay untang mangin malipayon lang ang kutob da sang mga pumuluyo mo da ka pa sa pagpaninguha mo man bla? Yes. So, kwanta gisa naging sulog yan sa katawayan, sa kapistahan. So, tadyaw na namon, ikuhan kita rin siyang kuhan sa kapistahan, pero sa kapista. So, hindi na gabay pa nga wala lang mo, pinapa-kwanta. Pinapa-import na pumuluyo, o nga sadyawon lang git. Sige. Thank you, Gid Kap. Okay na. Action Rice Pizza Bular Alcantara, kaya understand pa medyo busy siya subong kay kadamo man sa mga bisita diri sa iya area. Diri ta Action Rice sa aton sininga balita sa patrol
kay nagpungko na nagligad nga semana ang commanders ng Philippine Coast Guard Southern Negros. Dali lang ang Philippine Coast Guard prior ka magkadto da sa balita mo. Kamusta ang paglibot-libot mo sa area sang Punta Taytay sa mga lugar nga ti daw amo gining paborito gid sang tanan nga adlaw bla ang baybayon kag palaliguan? Ang summer capital of Bacolod, Action Rex, ang Punta Taytay. Bao, kabalo naman no? kita nga sila ya, grabe man atong celebration. Ano pista man sa Punta Taytay? Ha? Fiesta man nila? Yes, tama na, Action Rex. Isang una, kung madumduman nung before pandemya, kasadya na to sang basyahanay, pero Gani? subong do limitado ang tapos given daan nga weekdays, may mga trabaho, ang mga ginikanan, ang ara lang to kagina paglibot-libot ang mga barkadahay, mga kabataan, pero kung tarawan mo pero unlike guro sang nagliligad nga mag-amuning selebrasyon do puno-punong Punta Taytay do hindi gid man guro amo ni kapuno subong aksyon na din. Ay, subong Action Rex, medyo mingaw gani. Kahit subong sa una, before ang pandemic, hindi ka gidya kalabay dito mo or matraffic ka. Pero subong ya titawhay lamang ang dala nun, kaya ara lang sila sa sulod sa mga beach resorts, sa mga residente, nagsulustambay lang man sa gwa sang ilang ang mga puluyan, given nga may mga trabaho man ang iban. Ang fiesta, anong selebrasyon sa fiesta nila to? Misa lang? Kagina, may ara lang sila Action Rex ang misa nga naging dinapit man nila nga bisita si Reverend Father Patricio Buzon. Ara dito sa ila kagina. Kag may mga set of activities man silang patigayunon ay gin-try ta kagina tani lambot si Kapitan Palma galing kay medyo sako-sako sila kay natimingan nga may ginapatigayon nga misa. Pero syempre ang kumbaga, ang normal nga piyesta, may mga dagko nga speaker sa dalan, may mga sound diri, sound dito, kag sige gyapon. Bilang naggahod-gahod lang gawa, kag may mga traffic enforcers man tato nga na-assign, no? Kag police assistance desk man? Correct. Kada resort Action Rex ginsudlan naton tanan may ara sang police assistance desk. Tagadamo sang na-deploy dito subong nga mga traffic enforcers. Wala labot sa aton sini kapulisan kay traffic enforcers kudos man ara ang Philippine Coast Guard nga nagabantay para ikaso por kaso Action Rex may mga kagang mga rescue teams naton guro mga rescue units naton diri sa syudad man ginpamtang man didto wala pa idea Action Rex kung may mga taga DRMO gito nga mga personnel nga deployed man pero ara kita tatuya may mga wala labot sang police assistance desk may station man ang Coast Guard dito. Subong nga adlaw kay para magbantay man. Pero amo to kagina do medyo unlike sang una kung ikumparar mo Action Rex before sang pandemic masadya gito sang una especially nga bisan mainit ng ulo mo tungod nga mabasyan kasang tubig pero dito makakadlaw ka man suli pero dito subong ginstorya ta iban nga mga kabataan na tamad na sila kuno yung magpangbasya. Maligo na lang sila kuno sa baybay. May fire truck to nga nagawigit-wigit sang mga kuan niya, mga tubig-tubig blada ginapapuswitan dang mga kauturan ta sa Punta Taytay ho. Ang kutob lang sa maligo, pwede na kapaligo through fire truck ta. Oo. Kaya mo na lang naman, yun na kayo masigurado nga tinlo ang tubig nga Gani man. Sila. Oo. Kag sigurado pa nga wala lumos eh. Oh, yes. So, importante mabasa ka lang ho para ma-feel mo lang San Juan nga ginatawag. May mga nagapaaman pag yan, yung mga nagakomento kung nagareklamo kay paano sila kuno yakapang San Juan kaya ang promoter wala ka patubos. Lain naman na galing subong adlaw ti selebrasyon tagid ang prime mover sa rason lang na mga inadlaw pahigad tananay sila galing kay tubig kinanglan mo pero anyways Action Rex ang sa balita ta naman sa may Coast Guard kay nagapatigayon man sila kadungan subong adlaw nagapatigayon man sila sang seaborne patrol kag Baywatch patrol sa pila ka mga beach resorts diri sa Western Visayas. Daw normal nga kahiwatan kag normal nga ginahimo sang Philippine Coast Guard naton especially sa mga ambot mo may nagabiray pagabalo ka nakabiray? Ano naman? Mangkuton ta si Action Oliver
Gatabiray sila guro eh. Hindi, gasakay na sila sa mga baroto. Tapos malakat-lakat, maparo, kuwan na sa mga baybay blackson eh din. So, wala pa man na Action Rex. Basi karon sa hapon, may ara dito sa... May ara na guro May nag-offer na guro da sa mga, kuwan bla, may mga sakayan pandagat bla. Oo, nang mahilig magsakay-sakay, magbiray-biray. Ay, grabe kasi isang init Action Rex. Kag suno kay Philippine Coast Guard Western Visayas spokesperson Ensign Fresh Daito. Ang mga ginpatigayunan ni Action Rex na nasamit kapag patrolya diri sa mga beach resort sakop sa siyudad sa Bacolod, siyudad sa Cadiz, Sagay, Escalante, kag may ara sa San Carlos Action Rex. Ang mga sa Manila ganito, San Juan daw may Wata Festival, no? Gin mapatigayon Wata Festival. Sa San Juan nagsugod na to kay natin mga bombero naton, mga firemen papuswit sa mga salakyan sa kung sinod ang malabayan nila. Importante, wala lang sang pikon. Kay may pikon na karon suguda naman sang tinapungulay o kung dire sa Bacolod, tiruhay na dayon po. Ang lain bala nga mamasya ka tubig tapos may unod ang balde nga batob. Ay, klay. Okay na lang Action Rex, mabuklan. Pero ang tubig dapat tinlo man. Parang abisan paano bala ma-feel sang nagalabay da mabasyan mo sa makayuhom pana siya. True. Sinadya lang ang hindi man bala harmful. Do normal lagi man nga muning kay watan do munang na feel naton kag mabatsyagan sa mga dalanon mo galing giti ko mga pandemya ti ang iban sa ni nagplahuay-huay man. Correct, Action Rex. Pero tanan sigurado na hidlaw gini sang ginatawag kakapistahan kay kung wala pandemic Action Rex kabalo ka naman nga taga-bulan may ara ginaselebrar nga kapistahan diri sa barangay kag probinsya sa Negros Occidental. Amo na nahidlawan sa tanan. Pero sige lang amat lang. Amo lang na damo galing fiesta no sa Purok Sibukaw Banago. Damo gid fiesta subong actually damo fiesta not only Bacolod kundi sa iban pa sa Pontevedra, sa iban pa nga mga areas basta along di coastal areas fiesta gid nila kalabanan gid fiesta gid action na din. Correct, Action Rex. Damo kagid karon kadtuan tapos tapos ni program ta matamat guro po. Pero anyway, Action Rex ano ka naton nga balita sa Philippine Coast Guard kay gintunga ni Action Rex ang sa duha ang pagdumala sang Coast Guard sa probinsya sang Negros Occidental nga ginpatuman sa tuong Disyembre 2021 ugaling kay nagligad nga semana lang nagpungko ang commander sang Philippine Coast Guard Southern Negros. Pero kay PCG Western Visayas spokesperson Ensign Fresha Daito, nagpangalagad na si Coast Guard Lieutenant Junior Grade Carla Action Mayana Eden. Dali lang sa taga Punta Taytay, may mga pulis manadaguro kag mga iban pa kay gapangayo bulig diri ho ang isa ta ka abyan from Barangay Punta Taytay. Niya pwede masaway mga tao di sa Punta Taytay ga pamasya tubig nagaagi nga mga tao wala na sa lugar pamasya nila ti amo na ginapabot lang sa mga kapulisan ta may mga pulis man nadaguro nga naga patrolya sa Punta Taytay hindi na mahimo nga sentro sang kaywatan arad ang police station sakop ni sa police station 9 kun police station 8 Action Rex kay kuane kay sino galing sa police station ay kay police Major John Liba. Correct. Ara man na daga siguro. Hindi na mahimo nga wala sang pulis na. May pulis na galing kay kalapad sang Punta Taytay nga kadtuan nila ginarubing man na nila siguro da. Correct, Action Rex. Kaya siyempre hindi man kadali-dali saway ang pulis kay pista mo. Amo ginayang na turingan sila fiesta nga magbasyahanay. Kung hindi ikaw taga Punta Taytay, hindi mo ma-feel nga taga Punta Taytay ka, di ba? Kung hindi ka danay, kung hindi ka magkuan, kung hindi ka gusto mabasa, hindi ka lang danay maglabay, diri ka lang danay sa main road, correct. Hindi lang makadakalabay. Galing ti kung nara ka daga puli, may tendency gid nga ti makuanan ka gid mabasyahan ka. Sugti na lang danay. Sadya lang danay. Pero kung magambal ka guro nga maagi lang kadali lang di ka man napagbasyahan nila. Pamayong lang Kay sakto ginadayon bulat ka lang dayon sa init. Grabe ka init subong sigurado malaka dayon. Sige.
As I was saying, Action Rex, nagpakalagad na si Coast Guard Lieutenant Junior Grade Carla Mayang bilang commander ng PCG Southern Negros. Samtang napabili naman si Coast Guard Commander Joe Luis Mercurio bilang tagpamuno sang Northern Negros sakop diring syudad sang Bacolod. Dugang panida ito inibangod sa kadako sang coastal area sang probinsya kag para mas maid-id nga makabantay batok sa mga nagahimo sang illegal. Sa karon nakabasing opisina sang PCG Southern Negros sa syudad sang Sipalay, samtang diri naman sa syudad sang Bacolod ang opisina sang PCG Northern Negros. Pamatinaton si PCG Western Visayas spokesperson Ensign Fresha Daito. Ma'am, dito sa Southern Negros, ngayon po pala ma'am, nahati na yung station ng Negros ma'am. Bali meron na tayong Coast Guard Station Northern Negros na ang station commander ay si Sir Mercurio at sa Southern Northern Negros naman ay si Ma'am Mayang. Sila naman po ma'am ay may mga plano or action plan regarding doon sa fiesta at yun din ma'am yung directives na focus nila ay yung Baywatch Patrol at saka Seaboard Patrol. Meron din ma'am yung Food Patrol ma'am, yung sa bawat location ma'am, meron din nagbabantay ng mga Coast Guard ma'am. Kabayan na to siyang rekas ang pagpahayag ni Philippine Coast Guard Western Visayas spokesperson Ensign Fresha Daito. Kag sa ato naman ng mga ka-aksyon na ginarekomendar ko lang yun sa inyong pag-inom. Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong Ganaboso, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Eden Boso balita gikan sa patrola. Kabayuntang tubtub matapos sining kahiwatan ang pagsaulog sang San Juan de Bautista. Mga kakson masinadyahon lang. Way lang sang damo nga problema. Kabudlay kung may mga problema kung kaisa ba o sobra-sobra man kung kaisang problema do hindi mo man intindihan nga daan mo. Importante da kung nagaayo ang tao nga hindi lang magbasya, hindi lang pagsupako, no? Likaw lang sa iban lang, no? Kaysa punta taytay kuno gabi na siya na iya ga nagpalabot diri sang reklamo sa aton, no? Ti galing ang punta taytay sa mga ka sentro mo galing kay ti sa mga nagabasyada pili-pilion talang kay hindi gid man na iya malikawan nga may mga kaladtuan pang importante lang iban. Ti karon pa ano pagkadto pa na kun basa na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby Action Art Tayhopon sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Live extension. Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups. Tayhupon sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa concern angot sa mga
minor de edad balaho natala na nga presentar ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa meeting sang Peace and Order Council subong adlaw. Hindi kon problema sa mga minor de edad kundi ginapamatay ang minor de edad subong tiyempon ano iniman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sa report ni Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Kung hindi masaragan sa ni Major John J. Liba, RD si John Marie kag si Juan si Dodge. Si Dodge? Ha? Si Dodge? Okay, aga ko pa siya na batian kinabagin na istorya sa cellphone mo. Ang balyagang pasumpiti ko mo itong tubig no nga. Oo, gali kay pasumpiti siya sang ihi sang tubig. Oo, ara, kaya siya na mga kakit na kung sige, tapos ka mo na. Si Dodge, no, wala yung solusyon na sa mga panabya tubig. Si Dodge siya ka, ayaw ito kayo nakapasumpitan eh. Siya na yung solusyon na sa mga nagapasumpit. Pero inaway, isugpon ko nag-action needed at least kay Vice. May aral na action next sa mga personnel subong ang taga-DRR mo naging dispatch sa barangay Punta Taytay kag mga coastal barangay sa palibot sa Metro Bacolod. Amo ini sila ang mga personnel ginatawag nga urban search and rescue operatives. Kay siling diri ni Dr. Ana Maria Laani Porlan tiyang lagi nakabalakan o case niya sa Agapa Action Rex kay Iban Bala antes Marico matungging sila after lunch amunin nga amon kita ginabantayan sir kay may ara pa iman at pagkatapos ang ila sila pag-inom-inom dira pagag Marico ti sila mo lang delikado rason na magluwas sa ginasa nila nga personnel kay subong limited man ang driver do alang regular na driver nga nag-duty sa ambulance ginayo niya mga barangay nga i-prepare lang ang tagsa ka mga ambulansya in kaso gidman no ay ginapaabot may mga untoward incident nga magluntad sa mga baybayon sa Metro Bacolod pero on standby sumong ang ila sining mga team agad nga mag-akto kag mag-respond in case mayara sa emergency. Pamatian na to na si Dr. Ana Maria Laani Porlan ang tagpamuno sa DRRMO. Aton nga user nga monitor sa Tataytay. We'll just call kay basit may-ari man taga paligo sa bed ko bala. Ipa-check ko man. Gin-request lang namon ang barangay na ambulance na sila ng anay ang mga kwan. Kaya wala kita subong pandemya casual na drivers because nga nag-terminate na sila sa June 15. Baling nga drive to subong sa amon user is our regular driver nga walang kabilog. Kung Tataytay ang damo kapaligo sa beach. Bali subong monitor mag-moving sila then after lunch kay usually amon na nang damo aksidente ay hubog na nagainom bala. Amara sa next na ang ginatutukan sa mga sa DRR mo. So panugyan ni Dr. Pornala, kung mag-enjoy din lang ka mo sa baybayon o pag sa pamilya ninyo na mga nagkanto sa mga beach resorts, halong git, kagipaiwan na lang pagpaligo kung nakainom na. Karoon nga daw, kundi may Arab meeting, no, ang Bacolod Peace and Order Council, ang isa sa tinutuloy din ay pasulod kung siya ang mag-preside sa meeting si Vice Mayor Elcid Familiaran, sila niya liwat ning ipamangkuton kay sila niya pati judiciary representative, ara dira karon ko ano sa mo magluwas siya sa next sa itong kaso dira sa Singkang bla, nga may ara sa ginutan duha ka mga minor to involved ang victim and suspect kaya sila niya may mga review diri nga dapat tinuon even nga may ara sa ordinansa nga nagadumili sa kabataan nga magwa beyond sa ginatawag nga korupyo pero hindi malikawan nga ining kabataan kapintakulway pa sa mga kaso nga nagkumiter tika pinagusto malang sila guamo kapin pagid nga ang kapulisan na lang ang ila sila ginabantayan kaya silang ni Vice Mayor Elcid ka hopefully may mga suggestion nagkuhaan man tuyo niya sa mga suggestion ang mga stakeholders ang talan na mga magkapartisipar sa ila meeting karon nga daw kagilakip naman ti atong insidente na kung may normal ang napatay dira sa ila sa barangay Vista Alegre. Yan si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kung wala sila nakakomiter pa krimen, ting apprehend only that nga dalon ini sa barangay
no, siya kay kapitan kag niara kita dala social worker nga gina lagayan o kon gina istoryang ginikanan. So the moment nga sige-sige ang ilang paros nila mga rugby boys, while kunway na sila tanan kita, di man ka mga options na himuon. So mo na... Abarason na, Rex, sa person na sa parayag ni Vice Mayor, so kung anong ilang balag ka lang ipalawat ka na sa hapon, kaya gusto ta ibarahon ko na Lodre. Dapat ang tutukan sa minor case sining sa Vista Alegre, Blao? Kaya daw si Pirit niyang si Prado niyang kaso ya kontra sa Singkang Airport. Ito ya, duwa ka mga minors yadtong lalagtok ang utok mo. Amako mo ni napatay ang isa ya. Tungod sa kalagtok man sang utok ya. Pero ining sa Vista Alegre ya, kadamo man isang pilas ya gali. Dumudamo, duwa ka armas gali more or less ang gingamit ni. Diba, si walang karma sa mga igos lawas siya, pero kung nagtawon sining isang ilita mo, wadaan to may bitbit armas mo. Gani kag syagid, araw-araw ng minor, sa mo ginikadamo ang tiruhon sini? Kag gina-expectation, Rex, na kung mayaragin man sang amo nagkadamo ka pilas, ang ginalantaw, tunay ako nag-retaliate, kung nagbato, yung subject na kung sino man ka. Kag kung dako gid yang salaya nga daw, sobra-sobra na gid nga damo gid ya kuan ambot kun tuod ding hambal nga hindi siyang tuyo, nasalaan lang. Tiara sa police ang investigation kung tuod di gina-claim sang Iloy na mistaken identity. Si Colonel Marter, anong din sa man? Si Colonel Marter? Kuto na masita siya. Ako sa guro, atin ko sa Pisanode Council meeting. Oo, ano man yung daw natamaan man yung sayaman? Nagasabat naman na siya kung tawgan Oo. Nagtawon ko na nung unisin ni Karon kay tingin pa rin bagong problema involving sa minor na hindi niya laog-lahog do ka overkill lang natabo kay siyempre damo ang perpetrator. Wala pa balali ko na nun pero ang pamilya to kita normal sa interview na action na nag-aligar nga sila nga informada kung magulag na otoridad sir mo magpanikay sikay makita na to magulag na otoridad si Axon Nixon si Nixon kag si Jumare si Jumare hindi mo niya masalaan Kap guguro pag naman siya lain lagi na hindi ka na ginawa pala hindi niya pulisa lain ni siya ba si barangay Tagay ni siya si Axon Jomari Valderrama pero kung ang mainterante sa matakot Axon Rex para likaw ka sa stomach at colon cancer dapat din may proteksyon ng lawas mo kailangan ng super fiber mo ginangaton na pasulabihon bagon kayo na magpasiguro nga tinuan niya ang mga higko nga City Hall Action at Dayhupuno na sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Action na Art Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action na Marlon Hinovia standby anay, no? Si Alex Montesa, na siya monitor si Alex Montesa. Ario sa mga ka-action. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight. Nasa tamang serbisyo! Natuan tayo balita ni Akson na Marlon Hinovia mapakapitolyo kitanay ho. Kaso sang dinggi sa Negros Occidental naglabot na sa 1,611. Sobra na 1,161. Subong nga tuig, grabe no. Entomological surveillance ginpatigayon mga kakson. Yari ang countdown sa report ni Akson na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Magluwas ka ginakabig alarm ngayon kung maka-alarm ba, ginakonsider masubong ni Negros Occidental Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga isa ka immediate concern o kung hindi dapat pagpadugayon nga magsigi-sige lang ang pagkadamo sang kaso sang dengue diri sa Negros Occidental. Ini matapos nga based sa ginapagwa nga datos o kung record sa Department of Health Western Visayas as of June 11 diri sa nga record halin sa January 1 to June 11 matupa siya sa morbidity week number 23. Ang Negros Occidental kabugusan na nga kaso nga 1,161 kag may araw sang anon ka mga nagkalabatay. Sa percentage naman 521% ang saka niya ini sa Negros Occidental, no? Posilingon nga 521% na pagsaka subong nga 2022 ikumparar sang nagligad nga 2021. So ginahimo subong sang nagkalain-lain nga mga panuwag kag sudad. May ara sang pag-survey ang tawag sa ni is entomological surveillance ang dengue kung ang pagpangita sang mga pagay nga amo ang ginabothan dira nagabreed ang ining lamok nga nagadala sang dengue Aedes species o kung Aedes aegypti. Ang major breeding diri ang mga drums, container, ang mga used tires, ini mga guma, soft drink cases. Amo gid ang masami ginadiran sang stagnant water permi ginabuthan sang sining lamok nga nagadala sang dengue. Di ko maturuman nga ang pilar sa mga lugar pero sa Negros Occidental nga dabo-dabo sang kaso ang Imamaylan, ang Panuas sa Gindigaran, nagpatigayon damlag lang sang clean up drive sa taran-taran sa mga kabarangayan
kag mayara sila sa nga paninlo no ang ginatawag nga 4S sa gihapon ining pag-search kag destroy sa nga mosquito breeding sites ang secure self protection seek early consultation kag ang pag-support sa nga fogging kag spraying sa hotspots area sa muning record sa Negros Occidental ang 161 ang kabugasan ng kaso anom ang nagkakalabatay nag 521% ang pagsaka. Yari siya Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Ang immediate is, number one is really looking at the presence of mosquito. Entomological survey. Tanawon ang area of concern, particularly may hara na sila clustering sa kada munisipyo. When I say clustering, there are 3 cases in 3 consecutive weeks in one barangay. Clustering na siya. So tanawon mo na siya kung diin na siya. Kay hindi mo na ma-arrest, ang imo number of cases, dira ang saka. So kinahanglan ang prevention mo is there. I'm not recommending fogging as well. Kay that is a counterproductive. Ano lang na siya mo? Adult mosquito lang na siya. But you have a larva na hindi mo madala sa imong fogging. Amo nang concern mo, magbangbuto na, damo naman na sila. But we are doing again preventive measures by treating the stagnant waters. May mga ginabutang tada na safe na chemicals. Man, we purchase sa province of Negros Occidental. And we have delivered that to the different areas. Why not that? But we have to be fast. Kaya hindi siya date. Hindi tani siya ma-delayed ang atong actions. In general, larvicidal na sila. And then, di na tamang siyang names, but larvicidal na siya. I-spread mo na siya sa ano. But the best way is, remove the stagnant waters. Hindi man lang na siya sa palibot, but within the household, dapat tanawin mo man kung may stagnant waters ka, that mosquitoes or larva is used to dwell. Amo na ang immediate concern siya. Kaya hindi tani siya pagpadugayon, kaya it has to be. And I think much better man ang roles ng media, kaya at least na-inform ka pumuluyo kung where we are now. At least aware man sila, hindi man sila bala complacent on what they're doing. Ang pag-unang kaso sa Negros Occidental sa Solo sa isa lang kasimana, June 5 to 11, ara siya sa 143. Sa bahin naman ni Governor Bong Lacson, silingati sa gihapon na importante ang pagpanilo sa palibot, ang pagpasiguro nga wala sang nagatiner nga tubig sa palibot sang puloy-an. Yari si Governor Bong Lacson. And dengue, well, the same thing. It's going up, and wala lang. We just have to be aware of that and make an effort to clean our surroundings. Si Governor Bong Lacson, balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon, yung aksyon Marlon Heduvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo, aksyon na Eden Abuso sa Nukpo, daligid lang aksyon na Eden na standbayanay sa mga kaaksyon ta. Si Kai Soto, ang kahit ni Aksyon Elre, wala madala mga kaaksyon sa drafting sang National Basketball Association ang katim namo ni Aksyon Elmar, no? Ayo, gina-expect sa ngalos kalabanan nga madala siya, bisan sa second round na lang, no? Duwaygid, napaslawan si Kai Soto nga makasulod sa National Basketball Association. Kay subong adlaw ang ginapatigayon ang pag-draft mo sa NBA draft selection matapos nga wala sa mapilian, no? May mga teams to tani nga ginkuno-kuno nga ma-pick up siya, pero amo na sad to say, pero hindi pa man ulihing tanan na kay mayara pa sa standing 2 ka tuig blamo nga kontrata, standing 2 years contract mga ka-action plus third year option sa Australian National Basketball League mga ka-action sa ENBL bala to nga kuha niya nga team, no? Ti amo na mga ka-action, sige lang anong tanabi karon kay way mapilian ng 7-3
footer naton nga Filipino Kuntani, no? Nga mangin part sang NBA. Ginasigahuman na kadamo bisang mga mayo, mga bata pa, no? Grabe. Sige lang basta next time mayara pa man sa sunod nga plano si Kai Soto, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero diriya way na niya sang damo pang rekubikos parte sa salakyan ninyo, mga kaaksyon. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Tani aksyon na idenaboso mapanukpo kita na ini may kang tanan sa lalaki blang nga may duha ka pila sa liog tugas ang pagpanglutang na sapuan sa sudad sang Talisayo. Biktima wala pa makilala tubtob sini nga mga tinion. Yari ang countdown sang report ni aksyon na Iden Abuso sa Nukpo. Aksyon na din. Action Rex, patay ining isa ka lalaki sang nasapwa na lang sang Talisayo PNP dira sa may hacienda o kon barangay Action Rex, barangay Matabang. Tapos nga nasapwa na lang ini siya kay kagdamo ni siya sang kapilasan sa lawas Ginwigit lang ni Guro. Di hambal sang kapulisan Action Rex dira ginhimo ang pagpangluthang kay dira na recover man ang mga basiyo sang dira na Action Rex sa may hacienda Manaul, barangay Matabang, diri ni kuno sa may diri sa unan lang sang Bangga Bataw. Correct. May ang first nga dalanda pa saka to sa bukid amo nang Manaul nga lusot mo. Dira na Action Rex sa bali lapit gani sa may di ba la? Basta diri sa may access road. Tunga sang Talisay kag Bacolod. Suro kay Deputy Chief of Police ng Talisay PNP nga si Captain Ramel Bustabante. Nakabato na lang sila sa report na may nasapuan nga persona kag wala na sang kabuhi. Dugang pa naabtan nila nga may higot ni sa kamot ang biktima Action Rex nakabaklid. Wala sang suksok nga bayo kag naka-shorts na lang nga pula. Nagapanawagan dugang ni Action Rex ang kapulisan kung sino man ang nakikilala sa biktima bangod wala ini sang mga identification card, wala sang wallet, wala sang bag, lawas kag katarungan lamang. Nakita sa biktima bulbanta nagaedad ni siya 20 tubtob 30 anyos. Mga 5'4 ang height ko ng Action Rex kag damo ni siya tato. So kung sino na nagapamati subong basi kilala niya ni may tato siya nga cross sa natuo sini nga pusog-pusugan, may 91 number 91 nga tato sa natuo nga kamot, may clown nga tato sa likod pag Action Rex. Ari significant kay may Thea Gabriel
Bea Gabriel nga nakatato sa natuo sini nga dughan. Ano to ngalan? Sia Gabriel? Bea Gabriel. Sa to nga dugan. Sa nawala nga dughan action rec Rich Zion Chloe. Sa nawala nga dughan kag may tribal nga tato sa nawala nga paa. Tribal. Oo. Basi kung may nagpamatid ang pamilya or kakilala, pakigangot lang dre sa Action Radio kundi ganun sa Talisay PNP, no? Correct, Action Rex. Kaya wala ito daan, pamangkutan. Kaya kakugunan na da, wala sang panimalay. Wala man sa CCTV, dara sa area. Pero tiyan mo to, hambal sa kapulisan na dako ang posibilidad na dira din patigayon ang pagpangluthang bago nakakuha sila sang isa ka flag kag duha ka basiyo sang kalibre 40 nga armas luthang. Sa karon, padayon man ang investigasyon sang kapulisan samtang ang bangkay ang yara karon sa Manapla Funeral Home. Pamatian naton ang Deputy COP Talisay PNP Cap Ramel Bustamante. Ka-receive kita information nga taho no nga gahigda sa dalan no. Sa pag-responde naton sa area, so dito naton nga na-discoveryan no nga ini nga taho may igo ini sa bala no. So right after, so nakita nato no nga may igo siya sa bala. So nag-request kita no. Nag-request kita sang SOCO no kag para mag-conduct sa investigation. So based sa investigation sang SOCO naton, may igo ini siya sa liog no. Sa liog duwa ini ka igo no. Kag may na-recover nga duwa ka cartridge case no sang caliber 40 kag isa ka deformed slug no. Balita alin sa NOCPO ang Action Action Ginaboso. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat Ginaksyon na Ida Nabuso, balita gikan sa Negros Occidental na Provincial Police Office. Base karon may progress report ining Talisay PNP angot sining bangkay nga nasapuan nga may igo sang paglutang, may mga tato to sa lawas pa ho. Ang ining biktima nga posible ginwigit lang sa among area mga kaakson. May tisianay kulang barang imo sining lawas ang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elemental
tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rains ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare. Ayos! Sige man, namyaw tanay kay Lito Maconocido Balmoria. May lang pamati, Lito Maconocibo Balmoria. No? Good morning. Ang 5 days na lang before inaugurations of the new leader of our country sa June 30. Ang umpisa, bali last 10 ang aga dito sa Quirino Stand. Okay. Thank you, Gid, sa Quirino Grandstand. Salamat, Gid, Lito Maconicido Balmoria. Kativer, salamat, Gid. Marilo Baron, pamati upo da kay John Adon tamayawan Yos Marilo Baron. Evelyn Sinaon sa Proc Gaisano Alihis pa rin John Britannico may lang pamati kag sa bugos nga pamilya dira sa Proc Gaisano Alihis, no? Pari Piding Felisario, paring Binje, kamusta ka dira? Halong man dira sa Montalban, Rizal. Thank you, gid paring Binji Felisario, no? Jinky Dialagdon, pakigreet lang ko, happy birthday to my cousin Joan Asnet Curefuela, kag sa iya sininga newborn baby sa kay Layor today. Okay, sige. Happy birthday Joan Asnet Refuela. Halin sa kay Jinky Dialagdon. Ayos, Sindri Palma, salamat gid kag Melvin Finiafil, no? Okay, sa kay Carlo Moral, thank you so much Carlo Moral. Siya na sinuro araman Mr. Milili Oligo araman. Hel Javier, salamat gid. Homa Lumina, thank you gid, no? Warlito Nisya sa taga barangay Talocono kag barangay Magbalyo. Salamat gid Warlito Nisya. Okay, Ria Territorio Villareco from Valladolid. Salamat kid Ria Territorio Villareco. Sa kay Nalds de la Rosa Rodrigo, may lang pagpamati sa barangay 29 Nalds Nides de la Rosa Rodrigo, no? Lia Bagyos Anastasio, may lang pagpamati Leda. Tamiyaw lang lihog diri sa barangay Kamalubalo Hinigaran, monitor live kay Nanay Wila kag Tatay Rodi Bagyos. Enjoy ang mga ga-celebrate sa Nuwan. Gani man. From Leda Bagyos Anatasio. No? Leia Younger Esquivel, salamat kid. Imbong Jocampo, lunch time na, halong gid ang nagapaligo sa suba kay gulpi lang ang ulan sa bukid. Gani man. Salamat gid Imbong Jocampo. Kay Ray Flores Baryoga, Cristina Rabaca, no? Cristina Rabaca. Salamat gid Cristina. Ejinabal, Ejinava. Mahal nga pagpamati Ejinava, no? Si Palay City, kag kay Mama Antonia Nava. Sa tanan nga Nava family. Ayos, salamat gid Ejinava, no? Okay, Pelton Lepora from Pasay City. Thank you, Gida. Nakabalik na, sir. Kagabi lang. Si Gian Resisyon nakabalik na sa kagabi. Sige, Thank you, Gid. Kagalong da Gian Resisyon, no? Si Christina Rabaca, watching live from Mandawi, Cebu. Salamat, Gid, Christina Rabaca from Mandawi, Cebu, no? Thank you. Ayos.
sa iban pagid naton nga mga kaaksyon. Si Bernadette Lacson, present na siya from Camilla, Barangay Bata. Thank you so much, Bernadette Lacson. Ayos. Birthday GM. Happy birthday GM. Okay, sige. Thank you, Gida. Ayos, ang iban sini karon naman pakarunan ta ini mga kaaksyon. Daligid lang. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga na-traffic to or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa. Maki-update kita sining 14 anyos nga siya gid manihan ang tuyo nga lutangon ti hamakon mo niho damo sang pilas nga naangkon no duha ka armas lutang gingamit sa krimen. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Eric Magbanwa plus may raid kuno sa area sang Barangay Tangog. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa Happy Fiesta kag why na, no? Kag why na? Ayo di purma. Why na ang ano? Why ka na ano mo kinapapot mo? May kinapapot ka pa nga kayo why na anaw? gani? Kuha naman mag 30 naman Oo, hara na sa 30 yan sigurado. Ayo di purma. Why na yung palso, Toy? Oh, gani. Ang 30 yan, go na yan. 29 ara na eh. Oo, si Inday Miles pa yan. Laban eh. Sese ngayon, payroll is now open. Ayo di purma. Open sa iban, iba. Ano pa? Open sa iban. Kita matulog-tulog na lang. Laban. Oo. Rasa daw, talaga chimpo mo daw. Okay. Kaya daw, ginarantaw sa buwag sa isang kapulisan sa station number 7. Pinag-iguyas na doon ka na. Police Captain Elmer Bonilla. Tanaw nila ito kagabi, Action Rex sa igo sa biktima. Although nga ginaulat pa nila ang final report kay Subitel sa Soko karong adlaw. Nakita ito kagabi ni Captain Elmer Bonilla mga anong kabilog ang igo Action Rex mo. Pinarakan gid siya. Ano mga armas ni? Armas ang na-recover to Action Rex kung base sa pasiyo kung na-recover kagabi ito ni Captain Bonilla. Armas kalibre 45 kag carbine Action Rex. Ay, grabe no. May mga lumpas lagali ang armas lutang yan. Oo, carbine ti may gokos na. Yan ka naman mga pamals na mo. Hindi ka na naiga pangayong dugangi. Hindi malason ka kung masinturan ka ulo mo. Wasak ulo mo na mo. Grabe no. Siya gid man ang targets ni. Ang suspetso Action Rex ni Police Captain Elmer Bonilla, posible hindi ang 14 anyos ang target sa ning mga grupo. Iti more than 8 mga 9 is na kabilo Action Rex mo. Ang naghimos ang krimen kagabi, ang pagpati ni Bonilla, posible na salaan na ning bata Action Rex ng 14 anyos. Ang nagapati pa ng pulis naton nga posible atong isa ka nakapalagyo nga serbitiyo sa biktima, posible mo tong target sang grupo Action Rex. Gali kay may similarity bala ang panglawason o gali kay ang pangulag, gali kay mo to bala, medyo durom-durom to kabi sa likod. 14 anyos ning biktima no? Oo, 14 anyos ni minor de edad ni Action Rex. Amo ni nga ang pulis naton may teori nga posible atong tiyo nga nakapalagyo mo to suppose posible ang target sa mga armado to kay ang ining tiyo galis ang biktima Action Rex no may pending ning kaso nga 9165 mong pag may labot sila may pending ni siya nga warrant of arrest sa kaso nga murder. Amo ni ang pagpati sang ato sa otoridad based sa ilang nga mga nakuha initially nga mga ebidensya kay kung pamatian mo to gani ang iloy kay na sa hambal ito sa interview ng Seneden ang giyos ang mga suspekto ala policeman mo ang armas sila daw yaman pang policeman bla pero gali kiti bisa sino may magabit-bit armas kusa kung daw medyo mayo ka magiyo
Masala ka mga pulis mo. Oh, papulis-pulis blaw. Oh, ikaw gani, kung makasakbit ka gani sang kurite sanggot gani, masalaan ka man nga kapko. Oo, te. Tapos na mo inisit, ba't niya sa reaction Why ha? niya record ang bata ne? Ang bata, ito ay record na Action Rex. Kaya kayo ng lugar na kung si Kapitan De Leon pagkagabi, inang lugar na damo, naging man na himo, katuntuhan mong, kaya ng lugar na kung si Captain Budinilla pa, masami na ginahimo, kag dra ang target, permission drug rate, pula Rex. Kaya ginahimo sa tol kapulisan na ang Abata Sky, tiyan mo nga daw subong, nagalaghapas ang mga ebidensya, si Budinilla agad nga ma-identify to ang mga persona, kaya galing kabudla ito identify, kaya una best na kabunit, ito tanan Action Rex mo nga halos, tapos ang ilan to sa lakyan, ano to, Hilto? Il-3 bla na? L3? Oo. L3 band, why man to plate number? Okay, daw bag-o pa man to. O bag-o pa to ganay, kag ang kuha sang CCTV, kag sa nakuha naton nga kopya, unang tawon mo to kadulom-dulom, kay man Action Rex mo. Iti, gabi nga daan natabo itong insidente. Kalik iti mga tao to, nag-alaliak to sang mamatihan nilang asod nga lupok sa armas kaya, binilagin na permiro, triangulo mong. Ito, layo pa man ang pista. Ito may mga triangulo na diyaw. Ito mga tuguliya, nga nagsentro to ang pagbinarak sa armas to, tangali sa mga sospek. Sentro sa 14 anyos ka bata nga sa kuliya na kitaan dito sa Dog Creek sa likod, nga nagabaro-ro na kag nagapaligo sa iya sila kagulingon nga tugo sa malikover sa nga to sila nga kapulisan Action Rex. Yari si Captain Elmer Budinilla sa tugal sila nga informasyon kag interview sa ato sining ginpatigayon kay nang pagkuha sa statement niya pinakauli ang sa tabo nga incidente sa sining area of responsibility. Kani pagkatuto natin dito Action Rex sa mga witnesses may sa kuno ka ban L300 ni puti na nagkatuto dira sa ilang lugar. So nagliso naman siya. After nga nagliso ni siya may map no ka mga tao nga nagtanao nag-damaging pangita. So isang may nakita sila nga muli nga tao, kapag kayo ng minor dito may lawas na ni siya. Muli dahil ito nagas kaging tiro. So after na nagtiro ni sila sa biktima, nagsakay naman sila sa lakyan, kaya naglakat. So para mula ng ato nga nakita dito na information din sa natin which is grocery number sa mga tao na nakikita dito sa crime scene of America. Ang biktima, sir, amo kayo man ang target nila, o ba sinasalaan nila, Captain? May takabalo kung target tignan siya o kung ano wala yung mistaken identity kaya the fact na ang biktima minor addict. Sa pagpangusisa natin din sa area, ang barangay man mismo nag-inform sa atin yung may shooting incident. Naginamuno silang persona, alin nila mulang nakatay. So yung ginamuno nilang persona na may previous case niya sa violation sa 9165. May kaso sa murder. Galingan sa mga ukot nato dito magabi sa crime scene sa pamilya mismo, sa pamilya sa biktima. At sa sa palayagan ni Police Captain Elmer Budinilla kay sige pangila sila nga pagkakulate sa mga ebidensya nga makuha dugal dito sa crime scene kag balikay ni sa investigadorya kay medyo dulom-dulom na grabe base pa makuha pag sa dugal tong ebidensya nga kabay pa na makahatag lead sa identity sa mga persona kag ang pag-establish sa matuod-tuod diri nga motibo sang insidente Action Rex. Amo na pinaka-latest ka development sa shooting incident kag pinatabo dira sa barangay Vista Alegre sa Purok Abada Sky. Report kay ka sa Bacolod City Police Office. Parte sa pabulang to na. Ang pabulang to ginakuha pa to ginatipon pa to ang mga ebidensya on record pa. Karon na. Karon na guro sa hapon na guro Action Rex. Kay manog ang dason kong mabalitaan tani mga armado na enkwentro sa mga kapulisan no. At mo nang hulaton ta no. Ito na ko ginabalita guro kay
pa sa linguro nga parto sa Ukraine kag Russia, no? Hindi mo maintindihan, Hindi mo man madali-daling grupo sa Rizong. Gani, mga armado, preparado kag armado mo daan nga mga high-powered firearms. Damo nang wala tonta action Rex. Sige. Sa sining development sa sining mga kaso galuntan diri sa may syudad sa Bacolod. Ayaw ka aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Direct magpapag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Akson na Eric, sa iluhan tanay balita ni Akson na Roger Gotib, mapakadisiti anay kita ini may kang tanan sa pagkarestoho sang minor de edad bangod sa kasong pagpanghimulos mga kakson. Yari ang kaundan sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Yes, Action Rex, Nobel recommended ang kaso ginatubang sa isa ka minor de edad, 17 anyos, kag inisya ang kaso nga pagpanghimulos. Ginoperate kahapon nga adlaw sa mga katapos sa kapulisan. Sa rigi dakop inisya sa bansang St. Andrew Park sa Barangay Daga, siyudad sang Cadiz, sa pagpumuro mismo sang Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Gina Fernandez, kag subugman ang police assigned sa warrant sa Puna Section Police Non-Commission Officer, Executive Master Sergeant Albert Beluso, kag Police Chief Master Sergeant Omar Bayuna sang warrant section ang nag-serve sining warrant of arrest nga gin-issue sang RTC Branch 60, may criminal case number 227818-C sa kasong rape nga ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Ignilaga Jimenea, ang judge sang RTC Branch 60 diri sa may siyudad sang Cadiz. Kala siling na Nobel recommended ang kaso kag ini karon nga minor de edad ang yara sa custody sang Women's and Children Protection Desk. Kay suro pa sa amon diri nga WCPD police officer nga si Police Officer Liganda, ila pa ini karon nga gina pakigangot sa DSWD ang ini nga kaso agod matagaan man sang proper disposition. Inyos crime ang mga kaso kung nga ngati na pasakagid sang time nga ginhimo ini nga krimen. Ang ini nga warrant of arrest nga gin-issue sang korte na kapit sa ini sang Hunyo 20 bago gidlang ini tuig 2022. Report kita sa siyudad sang Cadiz atol sini nga mga ka-aksyon ang atol na parokyan kung mahilig kita mag-inom sang kape. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby aksyon Nelson Patino pa ang pagtumar sang Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga Marita ni aksyon na Roger Gotib sa iluhan tanay Banwa sang Tubuso, isa ka persona ho arestado sa kasong pagpatay sa Banwa sang Tubuso. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex arestado sa kaso nga pagpatay si Sonny Boy de Dios, 54 anyos, kag residente sa sitio Bayrana, Barangay General Luna, Banwa sang Tubuso. Ginapatigayon ang pag-aresto sa akusado sa sitio Grahi, Barangay Buenavista, Siyudad sang Escalante sa Hunyo 23, alas 3:20 sang hapon. Sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rene Boy Eduardo, Deputy Chief of Police sang Tubuso PNP. Base sa isa ka alias warrant action Rex sa kaso nga pagpatay nga ginpirmahan ni Judge Moises Nifra Senior, ang presiding judge ng 6th Judicial Regional Trial Court, Branch 59, Ciudad sang San Carlos, nga napitsahan naman sa itong Abril 5, 2006. Wala naman sang piyansa nga ginekomendar ang korte para sa akusado sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon, Action Rex detinado sa custodial facility sang Tubuso PNP si Di Dios. Report gikan sa Banwa sang Tubuso, ka-aksyon nyo Nelson Patinio, na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson sa iluhan tanay si Aksyon na VG Apasible. 3 ka mga personaho arestado sa drug by bust operation sa Banwa sang Pontevedra. Koneksyon sa mga sospek ginaimbestigahan sang kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na VG Apasible. Aksyon VG. Action Rex, isaya ka buy-bust operation ang ginpatigayon sa mga katapo sa Pontevedra PNP sa June 21, 2022 sa may bahin sang Sitio Kahil, Barangay Don Salvador Benedicto, sakop sang Banwa sang Pontevedra. Ini ang nagresulta sa pagkadakop sa 3 tanan ka mga persona. Ginkilala ang mga sospek Sanday Chari Macapal, 24 anyos, soltero, Dennis Andrada, 22 anyos, soltero, lunsay mga residente sa Barangay DSB sa nasambitan nga Banwa. Kag Romer Politico, 22 anyos, isa man ka soltero, kag residente naman sa Barangay 2, Banwa naman iya sa La Carlota. Nakuha isang kapulisan sa posisyon sa mga sospek ang 5 tanan ka magagmay nga ma-heat sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sa ginapatihan shabu, nagabugat sa malapit 1 ka gramo. Ini ang ginabulubanta nagabalor 4,500 pesos. Takip man sa mga na-recover amo ang 1 ka 500 pesos bilang buy-bust money, 1 ka heat sealed transparent plastic sachet bilang buy-bust item, 2 ka mga cellphones, 1 ka body bag kag kwarta nga nagadangat sa 360 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon. Sandig sa pahayag ni Police Captain Lumandas, ginahibalo na nila ang mga koneksyon sa mga sospek kag kung sa diin posible nagakuha ang mga inisang supply sang illegal nga droga. Sa karon, nagkahunong sa kustodiya sa Pontevedra PNP ang mga sospek kag magapangatubang sa kaso. Angot naman sa paglapas sa RA 9165. Report nagikan sa Banwa sang Pontevedra. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kinaksyon na VJ Apasible, balita gikan sa ikalimang distrito, no? Kay Mary Grace Ruiz, may lang pagpamati, Mary Grace Ruiz, dira sa Barangay 10, Victoria City. Ga-monitor siya subong, Mary Grace Ruiz kag Jessel Franco, no? Sa maaw si Coco kag si Erwin, ga-monitor man, halin sa kay Jessel Franco, no? Ayos, magkabulig sa constipation ang problema ninyo, balo ka ang constipation, amo siyang iloy-iloy.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatungan. Tapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kon sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Serbisyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, dari sa ito sining pangalagad, pasensya ginang waita malabutan na pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. No? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa Biyernes nga edisyon sa Aksyon
BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life o Podcast. Well, masugaton. Ako naman ang inyo ni Kaksyon sa Kanginan. Aksyon Rex Kantong. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa